Biskan adlaw-adlaw ka pa nagasimba. Himuon puloy-an ang simbahan. Kung ikaw hisaon, gabaan ka man gyapon. Tandaan nyo gidna. Pero antes tamang yaw-yaw. Antes tamang awarding ceremonies sa mga hisaon. Bilog nga Negros Occidental. Maayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpalay nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Sigurado gid ko. Kada isa sa aton may kilala nga hisaon. Ang hindi ko maintindihan nga nagadamo na gid ang tawo nga mahisa. Ang delikado sa tanan inang mahisa nga kada Domingo ara sa simbahan. Pero Lunes, Tubtob, Sabado, panghisa ka panglibak ang ilang nga bisyo. Maayo? Hindi. Hindi ina maayo. Beskan ano nimo katuwad-tuwad sa simbahan. Adlaw-adlaw pamati isang pulong, pero inang pulong wala nimo ginahimo sa imo nga pagpangabuhi. Pag inang pulong, wala nimo ginahimo para ibulig sa imo nga isig katawo. Hindi ina maayo. Wala ina sang kapuslanan. Ambot kung ano nga pulong ang imo ginapamatian. Kay sino pulong ang imo ginapamatian? Istoryahe ko, hambala ko kay sino ina. Pulong ni sino? Pulong ni Maria Capra. Tinonto ng imo ya. Gani mga toto, mga inday, pamati kamo. Inang kahisa, wala sang bulong, gani untati ina. Wala ina sang may maayo nga mahatag sa inyo. Kagang kalain. Kung mapatay ka mo nga hisaon, ang mas malala, mapatay ka mo nga laway na hisaon pa. Double dead ina. May ara man nga pati sa imong ulubrahan, hisaan ka pa. Ay ambot na lang sa inyo ya. Obra na kamo sang maayo. Hindi ninyo kinahanglan nga pakalaino ng iban nga tao para kamo humot sa inyo nga amo. Ay Diyos ko. Pating karipunat sa inyo nga amo, dilapan nyo pa daw mga sip-sip kamo. Ay ambot. Gani, mga toto, mga inday. Kung ang inyo nga huna-huna ginatublag sang kahisa. Relax. Pahuway. Tulog sang temprano. Hindi paghulata nga inang kahisa magsaka sa inyo nga ulo. Hampangan ang inyo nga paghuna-huna kay base. Magbuang kamo. Mutya ka balele sa kataho. Hindi na paghulata ang tion nga ikaw magsipa-sipa sang lata sa tunga sang dalanon.